Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:48. Maayong gabi, kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Pero kuan masako nga aton sining Provincial Disaster Management Program Division. Sige, no problem, action na unsa no. Sige, no problem. Basta panahon ta subong daw ka kuan no, katawhay may maulanon nga porsyon diri sa probinsya sang Negros Occidental so far sa southern parts ng Negros, ano? Pero may nagapasalamat to galing na init-initan na tubig-tubigan man ang sini mga pananom. Ulaligmat lang kita sa mga utod na ton nga nagapuyo iya sa igad sang baybay sa dalom santay tay kilid sang kasuban kag kabakyasan alerto lang 24/7. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Antes kita mga kaaksyon mag-umpisa formal sa aton sining pagpangalagad ginaagda ko gid amo no sa kamo sa pagduko for a while mamati kita kag mga muyo kita again sa gihapon sa pag-fight naton sining COVID-19 nga nagaigo karon sa kabug-usan nga kalibutan. Oratio Imperata, prayer against 2019 novel coronavirus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God, our We come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts, that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son,
who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 51. Mga kaaksyon, subong adlaw, yari kita Sabado, Marso 28 na 2020. Naga-monitor na kamo diriya sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Bukas ang aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684 nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live na pwede nyo i-click, share, kag-likes mga kaksyon. May haraman kita sa YouTube. Type mo lang direksyon radiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay maka-monitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account, i-follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton, kag mga viewers naton, you are free sa paghatag sa inyo sining opinion, sa inyo sining palamangkutanon, sa masabat lang naton, kag masarangan naton, i-type nyo lang din sa inyo sining komentar sa aton sining Facebook Live, i-comment nyo lang din. Sa aton sining mga texter sa ring numero naton, 0938-225-5017. Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. Onboard na, tubtublas 9 tak na siring nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga isyos kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon Firing Line. Ano ba lang mga dalag ko nga balita lokal nga taga naton sang pagtamod subong nga gabi. Pasalamat kita mga kaaksyon kay sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental ang aton sini mga frontliners kaangay sang kapulisan padayon nga malusog ang ila sini nga mga kalawasan. Apisar nga duha na kasimana ang ila sini patial sa init. Ang ila sini ginatubang risgo bangod sining COVID-19 sa gihapon nagatindog ini nga malusog suno pa sa ila sini nga spokesperson sang Negros Occidental Police Provincial Office. Nagapangamuyo kita nga ini ang magapadayon tubtob nga matapos naton sa pag-away ining si COVID-19 because I believe and we believe nga ini nga balatian mga kaaksyon later on sooner madula ini pagi sa aton siring nga pag-isa mga kaaksyon. Samtang sa iban nga balita lokal diri sa syudad sa Bacolod, nagalinagumba lang ang reklamo diri, reklamo didto bangod sining pagpanghatag sang home quarantine pass nga iban nga mga barangay kapitan daw wala nakahangop sang ila sini nga mga trabaho. May nagareklamo nga way pagid kahatag tubtob subong, may nagahambal nga ginsukot kami, may nagahambal nga wala kami voters ID, hindi kami pagtagaan. Nano man nga sitwasyon, kaklaro na gid sa hambal sang DILG nga basta gani naga-reside ikaw sa sina nga barangay, bisan hindi ikaw botante dira, kay dira ka nagatiner, dapat ikaw isa ka benepisyaryo sining home quarantine nga pas nga ini mga kaaksyon. Clarex mga barangay kapitan, kagamay nga trabaho ginapabudlayan nyo pang kaugalingon nyo. Kasimple katama nga trabaho. Pero kung eleksyon ini, dasig pa sa tungang gabing kinabangay kag kilalahon kung sinong butante. Padala dayon sang ila siri nga mga ay karon pang tumbuyon ta isa-isa. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi lang kay syudad sa Bacolod, sa bugos nga Negros Occidental, kadamo sa naga-chat diri sa aton ang ila barangay kapitan sa Lunes pa kunoy managtag yaho. Nga sa Lunes ka pa kay pagpatak sa 12:01 sa March 30 mga kaaksyon. 12:01 na sang kaagahon na. I-count mo na nga Marso 30 na. Magaumpisa na ang ginatawag naton enhanced community quarantine, meaning no one nga allowed or makagwa sa puloy-an without the pass nga ginakuha gikan sa barangay. Sa Lunes plus naman nagtag yun na man.
Ay, nagkulukapitan pa kamo, nga kagamay nga trabaho, hindi kamo iyak balo. Susko, nagdugang pa sa problema sa kalibutan. Una sa balita, una sa aksyon. Ang mga tao nga nagapangayo bulig diri sa Aksyon Radio pagi sa text because nga hadlok man sila nga basi hindi sila kagwa kay wala sila sining home quarantine pass nga ini. That's why nga why na sila ibandang pan pa diri sa media sa Aksyon Radio nagapinangayo kay doon di sila kunok sabot sa ila kunong sitwasyon gina-question pa sila ginapangayuan sang amuna kasimple lang gid balabalakap ang trabaho nyo tagahain nyo na kada pamalay gahain nyo na sang home quarantine pass tapos ang istorya. Why na duro question dira kay hindi ni subong ang lakata pamulitika. Kung ginapamulitika nyo gid man ibutang nyo sa lugar ang pamulitika ay karon pangtumbuyon. Kadlo talang ni pro kaulugot klase mga kapitan. Ay susko. Pero araya, ang iban nga balita mga kaksyon diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental kung ipatuman sa bugos nga probinsya ang enhanced community quarantine on Monday, March 30 mga kaksyon. Ang banwaya sang Tubo suya iba lockdown ang ila. So maghambal kita lockdown mas mataas pa ina sa enhanced community nga quarantine nga pagahimuon sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental nga nag-lockdown gid sila hibaloon ta karon. Samtang mga ang memo yasang provincial legal office ginparikol ni Governor Lacson. Mga kaksyon, check tanik karon ano? Action firing line. Diri iya sa syudad sa Bacolod mga kaksyon, 21 ka mga series bus ay salamat. Kay dogin mo no tala ni nagligad gabi pero kabalo ko ara na sa utok sa aton sining mga opisyal sa Bacolod ining pangabay nga may series bus nga makabulig sa pag-handle sining mga kauturan naton nga may mga trabaho gyapon labi na gid sa mga open like mga drugstores, mga merkado, mga department stores nga may ara sang supermarket dira no. May ara sang 21 taran ka mga series bus mga kaksyon nga magadulong man sa mga frontliners kag mga essential workers umpisa Lunes nga adlaw. Tiya mo nang kahapusan para sa inyo. That's why nga monitor gid kamo kay sa pag-insyende ko si City Administrator M. Ang naglibot na kag nagpamutang sa mga signages sa mga bulo barangay kag mga point to point agod nga dira kamo magtiner while waiting or while nga nagahulat man sa inyo ining bus nga ini. Samtang masobra sa 700 ka mga PUMs sa Bacolod nakatapos na sang 40 kung 14 adlaw nga home quarantine mga kaksyon. Di mayo man ano? May mga kilala ko nga PUMs nga sako man ang tulagaw nila ga jogging paganing iban mo. Action Brian Borden. Action firing line. May ginal-check man ako sa Sinima Tinion diri sa syudad sa Bacolod kaway pa nga hindi ini matuod. Kay kun matuod ini dako ini nga sa labton sang isa ka hospital ang ini nga aligasyon kun matuod gyud man ini. Pero ginausisa pa rin mo na basi kulokotso-kotso malang ini bala chismis malang ini kabay pa hindi mamatuod kay basi bla kun matuod ini kadamo sang malastragid sini. Masala gini espiritu tadi kon matuod ining natabo pero pakarunan ko na kay gina-check ko pa mapabulig gini ko kay Action An Defensor basi matawagan tang DOH dito sa Region 6 Action An may number kada ni Dr. Juanico Tobla kay i-check tani yung ginapasa sa aton ding report or di gani si Dr. Grace Tan no basi matawagan ti dila yon kay mangkuton tani siya kung ano ka confirm ining report nga nagalagaw sa Sinima Tinion. Kadelikado sila kung matuod ini napabitinon talang kamo anay ha kay hindi ko pwede unahan ini as long nga kon ang authority amo ang maghambal karon kon matuod ini o kon hindi mga kaksyon. Action Brian Borden. Action firing line. Malaylo ko gamay anay solo kwan ko to so ulo sisa kita gamay pulo panilag tato anay sa mga balita sa national. Bisan ako kay nado na batian ko bala nga si CIS balang nga representative nga tawag aksyonan na kay unahon ta kun ara gin man either of the two lang sa gin mention ko da na kay di put lang sa name karon sa whiteboard to para bala na to na. Okay. So ato balang kahapon
kampante pa naman ko nga naghambal nga ang CIS nga representative positive nga si Eric Goyap mga kaksyon, no? Nagpositive sa sa COVID-19, no? And ginlockdown ang Malacanang kay nagbisita pa ni siya didto. Ti agod nga malikaw nga basi kung sinong mga nakaistorya niya na didto, ati ang natabo pasok. Kay sini nga adlaw do kay nasang kagahon gin klaro sang mga otoridad nga hindi gali positive ya siyap kundi negative. May diferensya kung ano nasala ang encoding nila. Ting accuracy, di na pangita, tabasing iba, di palagpatisim ni. Nano man nga sitwasyon aton man, amo na ni kadelikado sang balatian nga ini, ang accurate naton, kang accuracy nga ginapangita, do hindi pa makwano, do hindi pa mapiho, no? So, sinong filean tadi kaso di? Kaya hindi, gindamulay, siyap mga kaksyon, kiti nagsuroy-suroy man, nga positive gali siya, no? Pagkatapos, subong negative na naman. Si Senador Mig Zubiri sa nagligad to, positive, pagkatapos ang balsang DOH, hindi man kuno matuod. Ay nano niya man. Tikinsindihan taman trabaho da sa mga taga RITM da, ngati sa kakapoy na blan nila, sa ila sila nga trabaho, basi nagsinala sila, pero likawan tani magsinala ni kay nakasalalay din kabuhi naton mo. Likawan tagid may bigurok, hindi lang double check, triple check, quadruple check, ano nga check da para masigurado pagid 10 times para ma-make sure nga positive or negative ang isa ka tawo mga ka-aksyon. Mo pa din ginasolve subong, actually si Yap nagbato na sang pasensya nga ginapangayo sang otoridad sa iya, pero dapat i-check sa liwat kung negative or positive giman. Hindi na pwede pawalaan ini. No? Sa mga grabe nga balita to, kita nyo si Senador Coco Pimentel gani, positive gali, sagi man siya kasuroy to, itong ligad gabi mention ko sa inyo. Nga, bisan din na sa nagkantoy gumurahon, positive siya gali sa COVID-19. Ti pilanaihan ka, gatos ka tao, tong natubang niya, kag ang ato nga mga tao nga natubang niya, nakaatubang naman to the other people, and basta nagalinapta na to, no nalang ni karon man. Kung mga ginasuspitsuhan gani, dapat pahimuyong na lang, no? I-self-quarantine yung kagalingon nyo, or ano nga kulo-quarantine na himuon nyo, para hindi naging maglapta pa kay kadelikado sini nga sa isang balatian mga kasyan. Sa ibang nga balita dito sa National, may isa ka pulis nga PUM, person under monitoring, ang napatay mga kaksyon. Pero hindi kay sa COVID-19, kundi sa cardiac arrest. Kinaklaro na to nina kay basibla madugang ning pangalan niya. So sa Sirimatrion may ara sang ikatatlo nga policeman sa Pasay City nga nagpositive giniya sa COVID-19. As of now, sa bugos nga Pilipinas, may ara sang 27 tanan ka mga person under investigation nga mga police kag 1288 diri ang mga person under monitoring na naman mga ka-action. Sa bugos na yang Pilipinas. Sa ibang nga balita dito sa National, ang Laguna nagpatuma na gid sang total lockdown man no? Kay 23 dito sila ang confirm man nga case ning COVID-19 pero wala patay. Si Senador Lacson nagapalayag mga kaksyon nga dapat ipalayag kuno ang mga ngalan sang mga nagpositive nga mga persona, no? So, sunod direct kay Lacson siya tani, kung sino man yung mga nagpositive nga ini, ibuyagyag ang ngalan sa publiko para nga makilalaan pag ilang iba nila nga naatubang na. Like for example, abi, ang nagpositive si patient number 1. Ang ngalan niya, abi, ihimplo lang niya, ang ngalan niya, abi, si Jan, si Jan Trubulta, abi, no? Dapat ipagwa ang ngalan niya, gid, para ang ato nakaistorya niya na kusang loob nga magpadulong sa mga hospital o kon sa dinban nga mga otoridad kag maghambal nga ti si Jan na istorya ko na. Kuni do kadasig sang contact tracing suno kay Lacson, do may punto man siya no. Kay ti ang kwan gani ang mga politiko paghambal positive buyagyag dayon mo. Sila si Zubiri paghambal positive buyagyag dayon. Ang mga officials ng DOH
ang pila ka mga miyembro sang kongreso, mga kaksyon, ti dapat kuno ang ultimong sibilyan nga infected man sining COVID-19 suno kay Lacson, isugid man ang ngalan nila. May punto man ha? Action Firing Line. Diri sa Bacolod, may isa ganay kabugado nga naghambal sa Facebook niya nga dapat ihambal ang ngalan nga tagu-taguon ta pa ni. Niyara tod, si Anay Senador Juan Ponce Enrile, nagpalayag sa iya sining subong adlaw, ho? Nagwa siya kag hambal nga nagapangamuyo siya nga COVID kuno go away. Amo man lang hambal niya. Tingidad niya sini sobra na nil 90, no? Si Enrile, no? So nagapangabay man siya nga ng COVID-19 maglayas na mga kaksyon. Ang iban pagin nga balita sa national kay nagahayo diri si House Committee on Ways and Means Chairman Joey Salcida makaksyon nga dapat umpisahan na ang mass testing kuro sang ining COVID-19. Siya tuman kalayo ang numero nga 1,500 a day kung tuturon nga dapat kuno random kag dasigon kay para dasig man kuno ang tracing kag ang iban hindi na palagyo pabla. So dako man ning bulig man sang enhanced community quarantine, no? Nagapabor man diri si Salcida sining ginahimo karon kag dapat adlaw-adlaw sobra 1.5 dapat ang ginatest sang aton sining mga otoridad. At ginatinguhaan man ni subong ano? Para lang gid nga ma-address ini tanan-tanan. Ay naluoy ko kay si Presidente Rodrigo Duterte. Birthday niya glisubok siya na, no? Today. Happy birthday na kay Presidente Rodrigo Duterte. Wala siya sang celebration. Why siya nag-celebrate nga inabalang kay usual nga damo tao, damo bisita, may kananay, may kulokanta abi, kung ano na lang ang mga gakatabo sa isa ka birthday party makaksyon, kiti ginabawal gini ang mass gathering mo. So siya mismo nag-ihimplo sa pumuluyo sang bugos nga Pilipinas bilang leader, nagkaon siya sa birthday niyang iyagin kaon, pinang isda, kanon kag sabaw. Kag ang wish ni Presidente Rodrigo Duterte, you know what, kung ano, mag-home quarantine kita, tanan-tanan. Amo nang wish niya sa birthday niya para madula si COVID-19. Si Duterte nagaedad na subong sang 75 anyos. Duterte naman 75,000 ba? 75 anyos si Presidente Rodrigo Duterte, mga kaksyon. Tinagkaon-kaon siya nagaisahan nun lang sa ibabaw sa lamisa, pero way makugapati siya lang isa kay nalitratuhan sa kanila ni Bongo. Action Brian Borden. Action Firing Line. Bongo aras to pa dyan nagalitrato. At totusla, namunsyon. Okay, sa iban nga balita makaksyon sa national, actually nagligad nga adlaw na interview ni Action Art si Sir Winnie Sancho ang gawa bala. Regarding sining 5,000 to 8,000 nga pwede maka-loan diri ang formal sektor kag mga informal sector or employees mga kaksyon, no? Duwa ini mo, formal employees kag informal employees mga kaksyon. Sa Department of Labor and Employment, no? Ba kadurog gid sa nagapinamangkot sa akon, may gapanawag, may kilala taton nga galakat ta sa dalan mamangkot kung paano kuno i-process ini. Kiti way nagin mas latuod mo, way biyahe, way tanan. Ari pension dito lang sa inyo kung paano ma-process ini. Dapat gani kung ikaw may ara ka sang amo dira, si amo mo, amo ning may explicar sa imo mo, nga ikaw nga empleyado, tigaling sa mo nga sitwasyon nga ang amo mo, nagalibog man ulo nila kay way na bintang negosyo nila, way na kon ano dang trabaho na untat tanan, maunahon niya pa ning loan ngayon eh. Pero sa nagapamangkot, kag basi mapalabot yun sa amo nyo, ari lang simple malang ihimuon, no? Kung ikaw isa ka formal employee mga kaksyon, formal sector, meaning may ara ka sang amo, nagatrabaho ka, nga nagabaton ka sang minimum nga sweldo sa matag adlaw nga sanan. Amo ning formal sector nga ginatawag. Dapat ngang imo sining for example, ang imo sining gintrabahoan nag-close for a while, na utod ang inyo sining sweldo, way ka mo gin swelduhan, kaangay sining amo ning panahon.
dapat ang kompanya ninyo magpadala sang payroll dito sa duli. Magpadala sang payroll ninyo dito sa duli. Kag si duli naman magapain sang pundo para nga makalon kamo. Pagkatapos nga ma-check na sang dole inyo sa nga payroll, si dole mapadala sang pundo padulong sa inyo sininga kompanya. Kag si kompanya amo na ang magpanagtag sang inyo sininga loan nga 5 to 8,000 depende sa inyo siguro nga kapasidad dira. Tapos malang no, ti ang trabaho nga ini iya sang amo nyo. Ila iya sang amo mo nga magkadto sa dule kag i-process ini ina kon luyag siya nga mag-avail dirang inyo ang aton sa mga empleyado. Pamangkot diri paano nakaltason sang paano nyo bayran ang inyo gin-loan subong sa duli, abe, no? Ang pagkaltas dira sang loan nyo, didto na kon magbalik na sa regular ang inyo trabaho, kada sweldo kakaso na sang inyo nga amo ang inyo gin-loan, mga kaksyon. Tino kapos manang, no? Doon di na pagpabudlayan pang kaugalingon na ito muna nakasimple. Suliton ta, si amo nyo mapadala payroll dito sa duli, si duli mapain pondo ibalik sa amo nyo, kag ihatag sang amo nyo ang inyo sini nga sweldo. I mean ang inyo sini nga loan, mga kaksyon. And pagkabalik regular sa trabaho nyo, dira na amat-amaton kakas ni amo nyo ang inyo gin-loan, mga kaksyon. Kon pila, ina ang wike ako kabalo. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Daw ka simple malang no. Now, ato ya sa mga formal sector, ato formal employees. Meaning may mga amo kamo. Now, diri kita sa informal employees na naman. Ano mga informal nga mga employees naton? Manog baligya taho, manog libod ka saging, mga ambulant vendors, mga jeepney drivers, mga tricycle drivers, e-bike drivers, construction worker, ano pa dira, taran mga amo bla. Inabalang remedyo general ang tawag nila. Nga kung hindi ka subong makakita kwartang adlaw, hindi kagid kakaon. Anong himuon nyo? Kadto kamo sa barangay, kung diin kamo na rehistro, no? Kadto kamo sa barangay, kung diin kamo na rehistro, kag si barangay maga-include sa inyong ngalan to sa ila sa nga database, mga kaksyon. Kag pabalon of course si duli. Sa barangay nga ina, paobrahon kamo dapat sang inyo barangay. Paobrahon kamo kag swelduhan kung pila ang sweldo sa sina nga region, sa sina nga lugar, amo man na dapat ang sweldo ninyo. Pero sa kada tawo dapat pulo lang kadlaw ipaobra sa inyo. Pamangkot anong obrahon nyo? Diba si palimpyuhon kamo kanal, ano na lang obrahon nyo da, manglimpyo mga basura dira, kung ano ipaobra sa barangay, manghilamon, o basta may papanday sila sa inyo dira, so pwede nyo gin makadto subong ang inyo barangay. Amo na siya makaksyon, kada tawo, kada pamilya, may ara sang napulo kadlaw nga mapain para sa inyo. So dira, pwede ka mo ka-advance ba sa pihong dira ka mo butante, no? Kaya dira ka mo nagaparehistro sa sina nga barangay, mga kaksyon. Si barangay, amo na yung process na gilayon. So, amo na kasimple lang inyong buhaton. Ara galibog ko na gani. Ako ya galibog ko sa informal employees kay ni. Kay subong gani mga barangay kapitan tao sa pag-issue gani sang home quarantine pass daw ga pabudlayan pinakagalingon nila tapos ma-process pa party ni sa bulig sa mga trabahan. Una sa balita, una sa aksyon. Dibla, pero ari pagid sa dugang nato na nga pag saysay diri. I-check nato na si Sir Willie Sancho angot sini. Kay kung si Sir Willie Sancho pa kuno pwede ka apply sa online, pero nga maulo online ka pa, no? Labi na gid sa mga employers naton dira. Nga medyo masako man kagway na gana sa mo sini. Natak-ana sila, no? Ay don't tukon pa ang sitwasyon. Dapat si amo mangin kuan mo, creative diri si amo, may extra siya nga effort siya sa mga empleyado nga maghimo sang tikang agod nga makabaton sining 5 to 8,000 nga loan gikan sa duli, mga kaksyon. Online sa Firing Line. Sa dugang nga pagpatag regarding sini, we have Sir Willie Sancho sang gawa ang labor advocate diri sa aton sa Negros Occidental. Sir Wen, good evening.
Sir Wen. Pinagid sa aton mga workers nga nagapamati sa buong sa imo nga programa. No? Mhm. Okay, kanami sa mga kwan, Sir Wen, no? Sa mga gina-endorse, sa gina-offer sang dule sang gobyerno sa aton sini nga mga formal kag mga informal nga mga sektor. Pero Sir Wen, paano gid bala? Ano may kabudlayan diri mahapos ini ano nga sitwasyon, Sir Wen? Well, in the first place, good intention ang ining mga programa, no? Para sang camp, no? Ining COVID assistance measure program kagang isa inang tupad, no? Tulong para sa mga disadvantaged or displaced workers. Mhm. Ang ano lang dire sa ako natanaw, no? Why man tasling nga naga-criticize kudabi sini kay mayo man nga programa mo. Ang ano lang, Brian, ang medyo kulang-kulang ang information dissemination sang duli, no, sa sininga bagay kay manti, for example, ang sa camp ni programa nila, tani gin-involve Manila diri ang mga mga labor federations, no, para mapos bala, no, kag ikaduwa, hindi lang nila pagka kung may query gani, hindi lang sila magsiling tanawa lang sa website, no, kaya ara na daang mga requirement format kag tanan. Tani amon ginatanaw mas maayo gid tani kung may gamay, may mga 2 o 3 ka tawo dabla nga maga-guide sa workers kung magkadto siya sa duli. Kamanti, Brian, hindi man ta makasiling tanan niya kabalo gid sa mag-computer mo. Nga makadto siya dayon abi sa computer shop daw ni mga yaman sa gyapon bulig. Ikatlo, dapat sini may impact evaluation pagkatapos, no? Kay para makita tagid bala ang epekto ya sining 5,000, no, ginhatag bilang para sa mga workers nga apektado sining sining community quarantine, no, ginapahimo subong. So kulang-kulang sa information. Ikaduha, ining sa Brian bala, ining sa tupad, no, ginhaboy nila ini sa local government. Sa barangay. Sa barangay. Ti ko na ko man niya barangay captain, natural, unahon ko na yung akon sa barangay ko Yes. Ti ko ikaw, taxi driver, kaya nga masiling ka nga bago ka lang da. Unahon ko ya ang mga akon man mga constituent, no? Kumbaga daw, hindi ka dyan maakomodar glit tanan, Sir Wen, no? Precisely, no? Kaya man ti na 3,950 lang abi kung 395 ang daily minimum wage, times 10 mo, no? In Bacolod, for example, Brian, there are 61 barangays mo. Yes. Assuming, abi, magtag 20 lang kabilog kada barangay, i-multiply na sa 3,000 ang 61 barangays times 20, i-multiply natin sa sa 3,950, no? So ang akon lang ang point diri nga willing kami magbulig ug galing kay wala man kami matap mo. Kay nga actually, Brian, kung gusto nagalingin ang ulo kay nagadamo ka pamangkot bla sa akon, pero tinghampal ko sila hindi niya function sa regional wage board. Yes. I am a labor representative, makabulig lang ko sa inyo. But it should have been better kung sa nambal ko na, kung gintap sang kuan, sang dole, ang mga labor leaders nga accredited, no? Yes. So, kamanti, for example, Brian, no, magsiling ikaw bing payroll. Tituod lang nga tanan nga kompanya may payroll law. Amo nang pamamo nang ambanda. Sige na, ang ibanda yarik tanan niya bayad ya o ara imo nga kuan, no? Dason, Brian, araman niya payroll padding nga tawag mo. Ara gini, Sir Wen, no? Duwa ini maklaro. Di ba? Loan ini siyang 5 to 8K, no? Loan ini siya tawag. Grant ini, grant. Grant. May kapamangkot sa may bayad, may bayra nagli namon. Siyempre, loan gani mo. Siyempre, bayad ka gidya That's correct gani. Kaya man ang una nga kuan ihatag sa kuan mo. Ihatag cash. Sa employer. Sa employer. Kaya ang employer man ang mabutang sa iya nga payroll. Yes. Mayo lang kung ang ngalan mo yara sa payroll. Kung waya obligahon mong imo nga employer nga ibutang ka sa payroll. Kung hindi ka pwede ka utang na kay kabos imo sweldo da. Way kagid. Amo ina gani ang siling ko tani nga kung may information dissemination. Isa pagid, Brian, ang kasambahay. Hindi lang kasambahay, classified na ni sila nga members na sa formal sector mo. Yes, kaya because of Republic Act
10361. Oo. Di karon gin papuli sila, hindi sila ya maka-avail. May amo na sila eh. Oo, may employee-employer relationship. Tiway Kaya mo tiway man na sila payroll. Di amo kanina. Nga Kay kuan man na sila dayon, hand to hand man na sila dayon, o sweldo mo subong 15 day ari dayo. Oh, di Oo, ba? kaway gani bisan yellow pad way na naya. Ano no, so gina-appreciate agad ang efforts ng gobyerno kasanduli. Pero we would suggest, no, strongly suggest, nga i-involve man ninyo ang mga accredited labor federation Yes, and labor leaders para at least makabulig kami follow up. Kag makabulig man kami evaluate kung bala epektibo siya o kung hindi. Ang problema tagad sining tupad no ining sa barangay. Kadamo gid ya sang nagapinsan nga covered sila mo. Di karon taxi driver ka dito sa Bacolod, puti taga Escalante ka man mo ya. Pwede bla na hindi simpre hindi ka pagbatunon sang barangay kapitan eh. So tani ginahambal ina nga kon ano ka workers ka sa informal sector nga diri gid ya sa barangay. Kamanti kalabanan sa mga drivers tadi mga kuan man mo mga pangayaw man no. Kagti ang siguro ang ako lang da matugda pagid Brian nga ti ang amount no pila gid ang maiguan sa sini nga amount no. So ang amon na da nga may masunod pa ni Brian bayanihan one act ni bala ining ginpermaan na ni Presidente Duterte. Ti kinanglan aton ining paluapon kay man ti kun para magid ini sa mamumugon kinanglan mabatyagan sang mamumugon ang epekto sining bulig. Ang sitwasyon to subong emergency gani mo pero ti kon hindi magiho mga employer ti wala gid sang emergency nga matabo thank you gid yang load gid way gid niya tupak yapon Sir Wen no? Ti kun mapadungol abi karon ang kuanda ang employer pero ti way kuya gasiling ang tanan nga employer mo nang attitude ko may nabalaan kuya may nambal ako kay ina sang nagakuan sa tatakalamay nagapanghatag blasla sang alcohol gin patawag man ko nila may ara gani mga employer Brian naghatag na sila ya wala pa na makuan gin ano na nila nga daan gin advance na nila and then pag maka-avail sila kwaon lang nila i-reimburse lang nila to abing amount pero ti may ara gid sa nambal ko na damo man diya sang misteryoso nga mga employer mo why sila sang ga-report sang matuod-tuod nila nga payroll but of course I'm not speaking in general no gina-appreciate ko gid ang effort sa mga employer nga nagbulig no sining sa camp kag subong man sa tupad pero I would again reiterate my request nga itap nyo man kami kami willing to help kami kon man ya libor o blab man na andad man kami nga ang amon bulig way kami nagapanukot sa amon nga serbisyo Brian galing kiti sa amon nga panahon like for example on Monday ma-start ng kwantari enhanced community quarantine. Hindi ka naman kagwa to process with that kung gusto mo kay way ka man sang way matasang pass for that way gid ya Sir Wen no? Amo gid nga ako nga ginaanuan kay hindi man kami ka-meeting karon kung may workers di nga manawag sa akon ano pagwa ko kay hindi man kuya exempted sa kuano alangan gamiton mo tong home quarantine pass mo sa pamakal sa merkado i-meeting mo na do di man pwede mga gani, no? But then, Brian, siguro may isa lang ko ka-i-include na labor issue, no? Importante ni siya, no? According to Maristila Abinujar, no? Amo siya presidente sang Philippine Nurses United, no? Katahom sang iya punto mo, nga dapat kung mag-hire kita sang additional nurses, hindi ka volunteer. Make them regular, considering the the danger that they are exposed to. Hindi bla Brian. I am referring to siling lang health workers na nagabulig sa COVID-19. Paano ina karon bisan masiling ikaw abing kung kung maigo siya sang COVID-19 may plasa 100,000 nga igasto, kung mapatay siya may 1 million. Nga hulaton mo pa naman kundi ining 100,000 kag 1 million nga ginaset aside dira ibakal na lang nila sang personal protective equipment. Kag ang nagaubra man i-hire nila ni as regular employee kay manti ginarisgo yaman ning iya nga kabuhi mo. Mula tani ang aton bala nga tagaan ini sang pagtamod sang gobyerno kay kinanglan man gid nila ang mga health worker make them regular and
give them security of tenure. Yes, amo na dapat. Oo, kay kabudlay man na Brian nga ginarisgo mong kabuhi mo nagaubra ka. Ano ka kaswal, ano ka volunteer. Ti paano karon ang imong puturo nga ginatubag. So that is by way of suggestion nga ini nga issue dapat tagaan na pagtutok sang gobyerno, Brian. Sige, with that, Sir Wen, salamat sa imo sining information. May gabi kag mabuhay ka, Sir Wen. Good evening. Salamat gid, sir. Una sa balita, una sa aksyon. So muna, no, ang parte sining 5,000 to 8,000 nga loan iya sa mga empleyado kag hindi man empleyado mga kaksyon, no? So muna, I don't know kung malagas pa ni pagkabati sa ibang nga daw may kabudlayan, duway na sila nagsakpak. Dira na lang kamo guro hulam stupad balay nyo pagkatapos inang bayran nyo lang pagkatapos pabalik ta regular nga wala na si COVID-19. Among paghambal yun na sa padbalay nyo da nga nagapautang-utang abi nga ti bayran lang namon interes sila na konpila para may bakal lang kami nisang talong Bombay kagit o tanon para pang laswaho. Pamiyan-piyan sa 15 diyas nga tiway kami sa trabaho kay kuni agi mo pa ini sa dule-dule nga ini magkaladunot ang sitwasyon. Daway kaginyahang pon sa kabudlay sa process palang plus nga ti dire sa Bacolod suliton ko sa Lunes mag-umpisa ng enhanced community quarantine. Ti paano ka pa ni kagwa kay ti? Sumo nagadinumugay na ganay kareklamo nga way pasles ang home quarantine pass. Paano sila kagwa sa Lunes pamakal kalabasa kag utanon? At paano i-process ini? Useless taran-taran. Hindi naman pwede actioners makapangutang sa Bombay. Ang Bombay subong daw ay naman kita agani, no? May naging sila kalibot subong kay iladaan nga social distancing na do. Hindi mo man hindi nila mahimo na dakpon man sila. Kaya mga Bombay dan, when sila galakat nga sila lang isa, may upod gini nga angka sa motorsiklo nila. Wala pa na uyatay. Kaya bawal ng uyatay sila. Bisan na mahulog ng angka, sige lang, kaya bawal silang uyatay. So muna, no, ang mga offers ng gobyerno naton kamayo ganyan tensyon. Pero, kabudlayan, amo ang nagakatabo sini, mga kaksyon. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. La 7:27 Action Radio Philippine Standard Time. Ay grabe may i-break ako dugay-dugay. Tunaan tani action an. Base mayara tani may makontak sining ginsend ko da para i-break tani karon action na balita naman niliwat to. Para sa aton dire sa Western Visayas may additional naman nga nag-positive. I-check tani karon. La 7:28 una bolyada sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sang Mighty C kag Xanton Plus Herbal Capsule. Ining Mighty C kag Xanton Plus Herbal Capsule, dako gid ang bulig sini sa sining panahon papabakod sa aton koglingon para malikaw sa naman nga sahi sa mga pamalatian. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Pagbalik naton karon dugay-dugay mga kaksyon, i-check tang balita gikan Kapitolyo Provincial kag labuton ta karon si Kapitan Noli Villarosa, no? Kay daw siyang subject of complaints sa buong adlaw diri sa Bacolod kon home quarantine pass ang paghahambalan. Si Kapitan Santangob Noli Villarosa kag i-check taman karon sa kay Madam Lady Gles Gonzales kung ano gibla ang manner sang tagtaganay sini, ano giblang sino giblang hatagan sini, ano kabudlay ginihaw. Aside from Kapitan Noli Villarosa, may iban man din kapitan nga nareklamo galing kay do ka minimal lang bala, do ka gamay lang. Siya ginin do natamaan gino. Check ta rin karon sa aton nga pagpangalagad. Standby lang kamo dira mga kaksyon. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
bang makaaksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19.
Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at EZ. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay. Iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig. Takpan ang iyong bibig pag uubo at babahing. Iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit. Kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad. Ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at EZ Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at EZ Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing. Pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon. Pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store. Pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at EZ Rock. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakulog man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, bakulog saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon Radio. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo.
kahapon karon tag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampi. Ayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:42 na kita. Antes pa naman ang tanan magka-aksyon, gina-endorso tagid sa inyo. No? Kay pagkatapos sining COVID-19, mabalik niya sa normal ang aton sining pangabuhi, sining kalibutan mga kaksyon. So, kung magbalik ang normal nga pangabuhi, ang aton sining buwas damlag, aton gid hunaon. Labi sa aton sining mga kauturan dira, may mga kabataan kamo nga gusto mag-eskwela, no? Gusto mag-eskwela, kagang pag-eskwela may araya sang palaabuton gid nga maayo. Dire na kamo eskwela sa First Academy of Skills and Technology Incorporated, ano? Kini sila nagatanyag sang senior high school tracks academics, kaangay sa accountancy and business management mga kaksyon, humanities and social science mayara man, kag may-ari sila sang technical vocational livelihood, kaangay sang housekeeping NC2, food and beverage NC2, contact center services NC2, organic agriculture production NC2 mga kaksyon. Ang First Academy sa First Academy, basi pa lang ikaw pinakauna o first all the way globally. Makasuroy-suroy kay mo iya. Kag sa First Academy, makaksyon ni sila ang accredited iya sa TESDA, no? Iya sang gobyerno. Bisita lang kamo sila sining opisina dira na himutang o kunahamtang sa RMD Building, Rodriguez Avenue, Barangay 36, Bacolod City, or magtawag sa 700-9035. Suliton ko 700-9035. Kay diri mayo pagid libre yang uniform. Di ka na magpatahi ya. Libreng uniform kag ang ID, no? 275 lang yang imo sinibulanan iya kabrato, no? Kag 1,500 pesos ang registration sa imo sini nga pagpa-enroll. Brato gid katama, no? Diri na kamo sa First Academy of Skills and Technology Incorporated, kay sabat nila ang imo sini buwas damlag. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Okay, may gabi lang sa mga utod na ton nga naga-monitor na si Kativer Aranawa. Si Mirin Encia Fabiano. Good evening, Action Brian. Monitor lang kami sa Pontevedra. Ayon ko lang gamay sa Action Dayla. Paring party sining paribago naman nga positive diri sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental. Si Z Jongyon, amon man diri nga amon Barangay Banago. Ginlista kami pero wala man timeline kung saan o panghatag ang ECQ pass. Enhanced quarantine pass. Pero dapat hindi nyo na napagpaabuton pakap nga sa Lunes pa kamo naman nagtagak, hindi na pwede. Dapat buwas sa hapon o before ang midnight sang Domingo, dapat mapanghatag nyo na ning ang home quarantine pass ngayon kay karon ang ibanda hindi ginakapamakal. Si Marieta Dorio, thank you, number 1 ng Aksyon Radio Bacolod. Mabuhay. Salamat. Gloria Imnasi. Good evening, sir. Aksyon Radio Bacolod. Girlemy Atong Salazar, salamat man. Si Marieta Dario Liwat, tambal niya. Good evening, Aksyon Brian. PM lang kami, residenza of DC2 RPHS. Kindly advise, Barangay Alihis, we are waiting for our quarantine pass kuno kay Sunday na tomorrow. And Monday kuno, we will need it kay start na gid ang total lockdown. Hindi kita lockdown na, enhanced community quarantine lang. Please lang, ari lang kami sa lot 15, block 25 sa babaw sang requesting kuno. Na, tagalihis na, amat-amata nyo na panagtag. Dalig lang, i-break ko lang gamay sa Action Day sa Salazar mga kaksyon. Una sa balita,
Una sa aksyon, Aksyon Radio. Action na Dale may gabi. Action Bray, wala gid lamang dugay ng pagwa sang COVID-19 case bulletin number 5 ang DOH Region 6 kag mayara sang tatlo ka panibag-o nga positive cases sang COVID-19 diri sa may Western Visayas. Bangod sini, nagdangat na tanan sa 16 ang positive COVID-19 nga mga kaso diri sa Western Visayas as a broadcast time Action Brian. Ang tatlo ka mga bago nga positive case ang na-record isa diri from Bacolod City. Positibo sa COVID-19 ang 28-year-old nga lalaki Action Brian nga mayara sang travel history sa may United States. Laki bayi? Lalaki Action Brian, 28 anyos. Nagpositibo man sa COVID-19 ang 41 anyos nga babayi from Negros Occidental. Mayara sang history sang travel sa Manila kag Davao City. Kag ang pasyente ang mayara sang hypertension kag asthma Action Brian. Kag stable ang iya sining condition based sa datos sang DOH Region 6. Ang ikatatlo na nagpositive man sa COVID-19 sa Western Visayas ang 70 anyos nga lalaki from province of Iloilo. Wala sang history of travel, wala man sang history nga na-expose for verification Action Brian. Kung wala naka-expose niya siya sa COVID-19 patient pero mayroon siya sang chronic obstructive pulmonary disease kung COPD kag diabetes kag for close monitoring ang iya sini nga estado. So all in all, 16 tanan ang positive cases ang COVID-19 sa Western Visayas. Ang pinakadamo diri ta maning Bacolod City nga mayroon na sang 5, Negros Occidental first case. Ang Iloilo City may 2, ang Iloilo Province may 4, ang Guimaras wala pa, ang Capiz may 1, ang Antique wala pa Action Brian kag Aklan 3 ka positibo nga kaso sang COVID-19 Action Brian. So gyapon 0 kita fatality Action Dale. Mayroon kita diri sang isa ka fatality Action Brian pero hindi niya sa may syudad sang Bacolod. Dapat diri sa medic sa bulletin amo ni siyang Western Visayas number 11 nga patient nga nagtaliwan sa tong March 21 kag indi sa tong March 19. Baligin correct diri sang DOH Region 6 ang datos or ang previous report nga ila sining ginpagwa Action Brian. Pero hindi man sa Negros, hindi man sa Bacolod ne? Hindi na siya Action Brian. I think dito na siya sa probinsya sang Iloilo ang ining reported death Action Brian si patient number 11 from Western Visayas. So bago kita lamang nagpagawa diri sa official Facebook page sang Department of Health Western Visayas Center for Health Development ang ining COVID-19 case bulletin number 5. Salamat Action Dale. Para sa Action Breaking News, Action Dale Salazar. Una sa balita ng Action sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Sa Bacolod may ara na sang 5 mga kaaksyon na nga confirmed cases. Kahapon 4 na tumo plus isa today 5 na. Isa sa Negros Occidental. Tinuay pa ka mahadlok, doon di pa ka magyapon mag-social and physical distancing doon di pa ka home quarantine sini. Mga kapitan panagtag nyo na ng mga kwanda, pasis Nano man yung sitwasyon ta, sige, dali gid lang, kay basahon ta ng iban nga mga minsay sini matinion sa aton sini nga pangalagad mga kaksyon. Diri sa Celine Homes, amon diri way paman ka panagtagman, no? Nag-reprint sila kuno no? Nagpangprinta sila liwat. So buwas la uman ato nini. Mayong gabi lang nag-monitor subong si Chai Taling kag Choi John Hautia, no? Tsaktaman ko. Nag-monitor subong dito ya sa syudad sang Himamaylan. May nagapamangkot di sa aton ganit kuno, ang ilabata go brasi sa kabalaligyaan. Pagkatapos, ang balaligyan, hindi man gamay, kay nationwide man gani. Ang mga endorsers, sini gani, mga sikat nga mga komedyante, kag aktor, tawag sila gani, inang host, no? Daway ko no may provide hindi way nag-provide sang salakyan para sila mga empleyado.
Di maginamo sina, hindi pag-duty, hindi sirado ang ilang negosyo, tanan to sila magklapirde. 15 days lang ni nga pag-provide sang salakyan para sa inyong empleyado. Dapat provide nyo gini sila para mag-duty. Kiti, kuhan ka mo, ang negosyo nyo, mga pagkaon, ang mga nisisidad bla. So, dapat provide gid ka mo salakyan. House to house ang Purok President ang quarantine pass. Diri sa amon sa Purok Matahom ya ginpakadto tanan sa balay ni Purok President Himoto. Ga dinas uganay iban doble pa nakwa nakita ko pa sa gani nga na posts nga atubang ya sikap. Inano man nga mga tao, di ko mga tig-aman niya ulo, no? Mga Purok President utro man kamo no way kig kamo yak balos ang ano man nagulo intra kamo da sa ulo opisyal sang purok kag barangay nyo. Ay kamoy namang kung anong mangin trabaho nyo. Amo na nakasimple. Do ka bastos, pero kang balon, do ka simple lang gini ka trabaho, pero nga do na budlayan gin kita, no? Ari aligasyon, no? Nagdinas uganay, tini ng social kag physical distancing dang ginasugo sang gobyerno, to wala. Kung may isa to karon ka career sining COVID-19 sa nagdas uganay, kung hindi ka ubos mo da, kamay pangawaay lang, kasimple lang ginahambalon yung mga tao nga i-plaster isa-isa, linya lang, tag-isa ka dupa ang agwat abi, no? Para layo kita sa kung ano-ano man. Tibudlay gina. Nag-inagaway pa kuno sus Ginoo. Sa Purok Matahom kuno to, sa Barangay Alihis kuno, sa balay ni Purok Presidente Moto kuno da, sir, ano ni tabo naman? Tapos ang iban maduble pa, ini aligasyon ha. Aligasyon. Do kabay pa nga pangbawion mo tong iban kay karon mapinaguston sa laklagaw. Ay, amo na gurong ginkulang ka muna. Samtang sa araw relocation naman ya ang pulos wala kuno na libot ni Kap until now wala gid kuno gate pass amo ning home quarantine pass man ti Domingo na buwas. Tapos dira kuno sa may araw niho sa may Vista Alegre. Ang mga tao, sige lang kuno gyapon tumpok, daya ka magkutsukutso, gatino paray kuno gyapon. Ay, sus ko nga mga tao. Daway naman nagkulang gidya information ng gobyerno, no? Grabe na yan. Ini nga balitian nga COVID-19. Since nga nag-start ini sa sining kalibutan, nagligan nga Disyembre 31, 2019, di ko pati nga kita tanan, way ideya nga mo nga katabo sa playbot mo. Ting iban nga duway lang Japon niya ano man amo nang ambal ko gani batinggilan anong pinaka-word niya gamito batinggilan Bertoldo patututunto ano man ambal nila gani susuliton ko kada gabi may pa connection JM ang buang bla sulito ko na kada gabi mo ang inablang lain ulo nga mga utod tayo naman may diferensya sa una sorry kido ka sakit na nga buang mo. May diferensya sa una-huna, may connection JM, kay may hospital para sa ila. Maayo pa disla kuno may tsansa. Pero yung mga tanga, wagi kuno hospital sa tanga mo. Kita ka may hospital, may nakita ka din nga may hospital tanga di sa aton sa Pilipinas. Wagi no, tiyan mo nang budlay. Hindi ganyan mabulong kung tanga mo. Action Brian Morden, Action Firing Line. Dalila Action JM, nga kundi nga Facebook Live, dula di wow. Basta matabangan mo ko dira dudong, pero hindi ko ya tanga ha. Siya lang niya nadula sa akin. Action Firing Line. Kusang nawala lang ito dito sa akin, ho? Pwede mo akong tutulungin dito. Daligid lang kay Kwantang Report with Action Marlon Hinavia. Kay may ara sang kagalingon iya mga kaaksyon nga ginhimo man ang tuboso, no? Nagtuta lockdown sila tuya. I-show lang ng imong beautiful baby face sa camera. Mga ka-action, Action JM na nga mo sining upod diri sa technical side, ano? Gapulo panago masyaw. Kag iban pa nga balita with Action Marlon Hinovi. Action Mar may gabi. Aksyon na bray, umpisa buwas nga adlaw, pamanaog, permasang executive order siya Tubuso Municipal Mayor Richard Hauhuko, executive order nga nagapapag-on pa sa ECQ o kung Enhanced Community Quarantine deklarar ako nagapaidalom sa bugos nga munisipalidad sa ginatawag nga
lockdown. So ang lockdown mas bulubugat siya ikumparar sa enhanced community quarantine. Kaya ang ECQ, Corbado naman, ginpaagi man na di sa executive order ni Governor Bong Lacson nga nagasakop sa Bugos nga Negros Occidental 31 ka mga banwa kag syudad kalakip surad sang Bacolod. Pero ang banwa sang Tuboso ginaklaro ni Mayor Hauhoko nga antes siya desisyon nga ipaydalom sa lockdown ang ila sa nga munisipalidad. Nagkuha siya action bray sang opinion sang tanan nga mga opisyal sang barangay. Kag pinamangkot man nila ang opinion man sang mayoriya sa mga residente sila sa nga banwa. Kag halos kalabanan nagsugot man action na bray. Amo ni nga naka-decide sila kaina nga ipaydalom ang lockdown. Pero dito si Lacson Marway man niya gani, may mga PUMs lang. PUI. May mga PUMs, may mga PUI man. Pero atong PUI bla nga konsihal, negatibo na to. Sulhay na gito negatibo na to ang resulta sa swab specimen nga ginakuha siya. Pero hambal niya Hoko, bisan nag-negatibo siya, subong ginakabig sa gihapon nga person under monitoring. Okay ha. Kay way pa matapos-tapos ang pag-monitor sa iya action na bray. Now, hambal niya Huhuko, sa ila sa nga banwa, hindi ni budlay i-implementar bangod. Mga sobra lang 2,000 ang tao sila yabo. Mayo no. Sa banwa sang Tuboso. So dako-dako pa nga sumray ang populasyon sa isa ka barangay diri sa Bacolod kumpara sa banwa sang Tuboso. Kag isa pang ila ginasakuan daguro ang sa proper Gilangson Bar poblasyon. Kaya mga bulo barangay nila outside ba mo mga bukid-bukid Gilangson Bar? Yes. Lapad-lapad ang land area produktay action bray sa mga nagailistar nga tawo. Sa muna nga hindi tanto problema plus sa 10,000 nga serbisyohan sang lokal nga panguluhan sang banwa. Kung bugas ang paghahambalan, waay sa problema, tuman ka bastante. Bangod kahapon ko ba duman action bright, nagkuha na ni sila sang mga 800 kasako. 1 million pesos. Yes, sang bugas halin diri sa NFA. Ti ang 800 kasako action bright, bisan mag-isa pa na kabulan nga konsumo sa 10,000 ka mga tao. Sobra Oo, so pakitaan na lang ang sudan. So manang ginapamutos-mutos na subong kag buwas aga pasang banwa, hambal niya Huko, mamalay balay na dulong. Ang mga opisyal sa barangay sang food packs kag food relief goods. Why na to problema so Danakson Mar damo to suba manaywan lang na sila impas na. Yes. Gapati si Huko nga ang pag-lockdown daw sobra pagsumbray sa pag-test sa mga tawo para mabalaan nga kung may sintomas sila sa COVID-19 or why. Kaya na problema nga daan ko ang kadaw ang ang kadabaon ang supply sang test isang ilan sila dududuman nga sa sulod by the way lockdown mga anom kadlaw nga so pwede matawag ng isa ka semana kay March 30 man So imbes nga enhanced community quarantine sa Bacolod kag 30 ka mga banwa kasunod sa Negros Occidental. Sa banwa sang Tuboso ya umpisa March 30 12:01 AM. Lockdown sila to ya. Lockdown anom lang kaadlaw after that action Mar maupod naman sila sa enhanced community naman niya quarantine. Depende action bray sa resulta sang lockdown nga ginimplementar nila. May separate gid sila gali. Yes, kun na piyaran nila nga daw hindi pagid pwede ibalik sa enhanced community quarantine. Pwede hambal niya Huko nga padayon na lockdown. Pero pag abot action bray March 30 to April 15 April 5. So isip-isip punta mga anom kadlaw. Pag-abot sa April 5, masapol liwat si Mayor Huko sa mga pusa sa barangay, mangkuton kon anong observation nyo, ano ang luyag nyo, para yun tani o kung ibalik ta sa enhanced community quarantine. Amo nang ilang result nga pangitao na. Yes, amo nang matabo sa ulihi action Bray. Yari si Mayor Huko sa Banwa Santo Tuboso. Well, kagahapon, ginisplikar ko sa aton mga kapitan and ginpa-insindi ko sila. Akon man ginabasi-basi kung kaya namon
mag-sustainer rasyon sa katawhan. And we come up nga nakadesider kami kay kung mag-lockdown kita, mas better man gid no kag let's say subong wala man ta test kit bala. So mostly ang symptoms magawas pa na sa ikalima ka adlaw. Kung ara lang siya sa ila panimalay, this would be the best test kit na makita naton nga kung ara lang sila da mabaw-an dayon namon diri sa Toboso kung may affected ba or palayo lang nato nga kung symptomatic at least makita naton dayon no kaysa nga budlay man god it would be a never ending story kung sige gyapon damo galagaw-lagaw. So amo na nga gin-hybrid namo na nga mo quarantine for kung sabay ni siya sa kay Governor Lacson enhanced general quarantine. Actually mapagawas kami buwas executive order nga may lockdown kami for the first 7 days. Then the remaining we will see if needed pa mag-lockdown or we will downgrade it to enhanced general quarantine. So lockdown, why sa may makalagaw? Why sa may makagwa sa balay? Makagwa ba nagsumbray to sagwa lang sang portahan? Yes. No, kay why man nagakahulugan nga di ka nagad magwa-guwa da. Guwa ka lang hasta sa compound nyo lang. Adira sa tubang sa balay nyo sa Kulokarsada man dahito tindog. Oo, hindi lang magguwa gid nga maglagaw bla kay tidakpon ka. Yes. So ang ining mga taga-gobyerno amo nang madulong aksyon na bray. From time to time sang pagkaon. Wow. Do ka sulhay subong sa mga utod tang madulungan sini, no? Oo, ang mga taga-Banwa sa Toboso guro aksyon braya way ni tanto ka problema sa message sila. Ati pa way ta ma-recharge ta. Hindi pa ta dulungan ta sang pagkaon. Kag nakabulig patas Banwa ta. Muna tsakto gina. Di may gamay mo na to ng Toboso, ginman mo, no? Oo. So muna, guro ginhimo na election bar, bangod sa kay, bisa negative to si konsihal, para lang gid masiguro nila siguro. Amo ning ginhimo nila. Yes. Pinaka-epektibo po nga measure ang lockdown bato sa COVID-19. Si makit-an na dis Bacolod mag-umpisa Lunes na. Why ta kabalo? Why ta action baray sang ideya kung base iban nga Banwa kasunod nagapabinsar man siri, no? Sa sulod sang 15 ka adlaw nga enhanced community quarantine, base nagapanumdum sila nga kung daw pigaw bla, ang epekto sang ECQ, base kung ma-lockdown man. Mag-lockdown man, pwede gina. Oo. Isa sang ila sa nga basihan ang mga resultas Banwa sang Toboso sa sulih. Mao timayo gina. Kay tinutuyo tadi tanan-tanan, amo nga dulaon gidyang virus kun si Presidente Rodrigo Duterte pa mo. Virus. Virus. Dulaon gikuno si virus mo. Tiyan mo na nga nag-amota sinisubong gina ECQ kita umpisa Lunes. Virus. Sila na sang in other words. Si King na iya. Kilala ko na si King yan. Namati ako man na si Digong. Muna. Gambal mo sa in other words. Ambal niya. Sinaway siya mo sa virus. Siya, galit ako kay virus. Kaya tinawag ko virus yun. Galit ako eh. May rason saya. Sa iba nagsobrang balita singit ko lang, kundi nagligad napanawagan na mayara sang ginpost ang provincial government call for donation. Hangyo bulig ang sumray sa public sa privado nga sektor man o binano man para nga buligan ang provincial government nga mahatagan sang dugang nga mga equipments ang mga ginatawag nga frontliners. No? Kay ginaproblema na subong asumbray sa bugos nga Pilipinas. Mayara sang natukiban ang mga abogado nga ang nga ano ini nga isa ini kapag supak sa kasuguan nga mga ayo daw nagasulisit bla kuno. Emergency man tiya. Doon nagasulisit. Provincial Legal Officer pagi sa Attorney Alberto Nillas napagawas ang memo nga address sa mga medical personnel sang nagkalaylay nga mga ospital nagapabalo nga isa ina ka ginaprohibit. Yes, ginaprohibit. Pero nakaayo na tas na, naka-appeal na. Nakauna na eh. Kag nakapadala na gani, nakabaton na sumarita mo na sa mga nagpadala na sa bulig. Ati buta sa mga nagbulig da, islay nyo ng inyong sulat da yung bala nyo lang donation na lang rikta.
Hindi na kay paagi sa apelasyon sang probinsya. Pero why na ni mga violation niya? Yes, March 23 na nga memo ngayon paggawa ni Attorney Nilias, Provincial Legal Officer, address sa mga medical personnel. Nakalabot sa kitalong pagod ni Governor Bong Lacson. Si Gov Bong Lacson, March 27, nagpagawa man sang memo nga dapat i-recall to ang memo ni Attorney Nilias. Ginrason action bride din ni Governor Lacson sila nga yes. Pagpahanumdum ina sa mga personnel sa gobyerno provincial nga dapat sundon ang kasuguan. Pero hambal ni Gov Lacson sa sining panahon, sa sining pinyampo nga abnormal nga katabo. May mareklamo pa hana? Oo. Dapat consideration lang anay. Yes, so kung may magreklamo, gidman tubangon ta, no? Kung ikaw official bisang kwan sang probinsya abe, kung mayor manda nga nagpangayo ka tapos may violation gidman, natubanga. Kiti para manis kayuhan, hindi man niya kayo katuntuhan ni. So, nasa adre sa bago man nga memo nga nagaparecall, memo ni Gov nga nagaparecall sa memo sa PLO, na sila nga, ang call for donation sa provincial government, magapadayon. Bagol masaling krisis nga natubang nato subong. Kaya na gani, nagbato naman ang gobyerno provincial, halin sa Philippine Chamber of Commerce and Industry, libo-libo ka mga face mask. Kag inang daw tawag nato simple daw kaputi, kulo kaputi bala puto sa lawas ang mga frontliners. Isay talang day nga tarit na karon sa emergency nga situation, mahang pa na sa publiko kag sinugid bing ma-file kaso against us. Galing kiti inang ang ila dilay gi Jackson Marmo. Chindihan taman sila. So, chindihan ta kay bati may hibalo sila sa legalidad mo pagado akson na bray. Pero subong nagkapadayon ang pagbato nagson na bray. Ang provincial government way magapilit nga hatag ka mo. Kung sino lang ang mapadala. Kag isa pang ga-donate kag naghatag hindi man basta-basta ka mga tao nga gipilit mo sila. Ila man niya kusang loob. Nag-ayo ka man lang kon wala why man niya force nga ginhimo action mar, di ba? Ning face mask kag ining kulo ka puti action bray. Ginbaton personal kina. Ikaw pa Lacson dira sa Matubo sa Kapitolyo Provincial. Mga pila action mar. Ang face mask to halin sa Philippine Chamber of Commerce and Industry Incorporated. Mga 2,000, mga 2,000 ato. Kag 3,000 naman ang kulo kaputi yan ang puto sa lawas. Disposable action bar, no? Isang gamit lang. Isang gamit lang na sa pagpati na to, no? 8 hours lang na mo, no? Yan ang PPE lang na, personal protective equipment. Sara na ka gamit, kag ang pag-dispose mo sina action bar, hindi na basta-basta ang haboy mo lang sa basurahan. Yes, dayon. May sundon ka na, dapat halungan mo man. Kaya basi may kagaw, no? Correct. Purti, no? Halungan, oo. Purti, abi mo action bar, ining si COVID-19, purti, gidya nga hasol ng katabo sa tao sa action bar mo. Ikaw pagpuli nyo to, rikta ka man sa lods balay mo? Sagwa na Tapos? Pula pa dumdum, makikipula pa kamuyo man. Ako ganing nga pinaligo itong gabi sa gabi. Mas Diyos. Tiway ta mahimo, kinanglan ta himuon, kiti gagwa ta mo, no? Way tang balaan ng sitwasyon. Yes. Buwasa, tutok sa Action Radio Bacolod, partikular sa ato sa Facebook. Sa probinsya nga level, may ara sang importante nga anunsyo. Okay. Buwas ng adlaw. Buwas aga. May nalabot sang bago lang itong lakip na siguro. Basta may importante nga anunsyo, buwas. May nagapamangkot na dignay sa aton kung diin to kuno nga lugar, ang Negros Occidental. Oo. Amo nang ginasurit na di Action Bray sa sining palatuntunan nga ang authorized sa pag-confirm sa sining mga nabato ninyo dira nga report o initial info. Ang ato sining nga opisa sa gobyerno. No, ato sining nga health authority. Sa mo lang na. So posible buwas mo balanta na. Ma-confirm. May ginlawag na subong nga isa sa Negros Occidental pero kung ano nga banwa kag syudad way kami authorized nga mag-mention sila. Buwas na bantayan action bar. Basi buwas balanta na edad ya, laki sa urba. Na-mention na. Ang edad na-mention naman. Ang lugar na lang waay. Yes. Sa lugar. Pating mga history niya na-mention naman action bar. Correct. Kag basi may dugang pagig nga development. Kag kung mayara sang positibo nga kaso, mayara na sang bago mga tikang himuon ang gobyerno. Basi may changes ang ECQ tani yes. Sa probinsya. Correct. Amo na balantayan, Basi. Amo na balantayan, boss. Action man. Action Marlon Hirubaya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat, aksyon na Mar, balita gikan Kapitolyo Provincial. Bantayan buwasa sa Facebook Live sa Action Radio Bacolod. Kaya diri mismo sa Action Radio, may ara sang i-announce si Governor
Eugenio C. Lacson, diri sa probinsya sang Negros Occidental. Okay, narigid lang kay may madamo sang maalam sa Facebook mga kaksyon nga gina-question ang result sang sang positive diri sa Negros. Gina-question nila kay ang Bacolod kuno ti Negros man gyapon, ti ang pantaman sila kay ari man tayo sa province of Negros Occidental. Pero ang numbering kag ang pagplastar sa mga PUIs, PUM positive, gina-separate na siya. Kay ang Bacolod, bado nagtudlo tani liwat sa inyo, bado kadugay na siya. Ang Bacolod is Lone District. Separate ining Bacolod sa Negros Occidental kung distrito ang paghahambalan. Hindi kay separate kita ya literally nga lugar sa probinsya nga atutos piak nga pulo. Mag-gets bot sa lingon ko, separate lang ang distrito sa the whole province of Negros Occidental. Nga agin separate ini. Because ang Bacolod may pinakadako mo kag Metro Bacolod pinaka-sentro ini siya. So ang Negros may kaugalingon nga governor. Magambal kita governor, under sa iya ang mga munisipalidad kag mga banwa nga wala labot diri sa Bacolod. Para maingpanyo. That's why nga ginaplastar diri nga ang positive sa Bacolod subong 5 na kag isa sa Negros Occidental, suma total 6 tanan sa Negros kag Bacolod. Gets nyo? Balik ka mo bukad, kamo na ba sa may mga araling panlipunan, kamo na nga mga libro sa mga history bla, para mabalaan nyo kag tuntuon kamo ginagmay na pati sa mga Lone District, Bacolod kag Negros Occidental. Di patamot balo. Muna, suliton ko 5 ang positive na karon sa Bacolod, isa sa Negros Occidental. Ginasiparar gid ina siya mga kaksyon, Ang Iloilo province, may Iloilo province gidya, kag may Iloilo City. Basi gusto nyo guro nga Bacolod, himuon taman Negros Occidental City para doon di tamang minango di. Amo nang gusto nyo. Tiyan mo na kay White Negros Occidental City di. Kaya mo niyang sintrong Bacolod City, Lone District. Kaya mo ning pinakadako, arin ti halos tanan diri sa aton. Lone District, gani mo, separate ang kongresista nila di wala ni ga-intra dito sa probinsya. Action Firing Line. Nagets nyo? Kung nagets nyo, gets ko. Alright, sige. Manamyaw ko anay, gamay gid lang mga kaksyon sa aton sining pagpangalagad. Liwat ginatamyaw ko si Choi John Hautia. Kag nagamonitor subong sa sinimat tinion mga kaksyon. Kag ang iban pa nilang si Chai Tiling, Chai Taling, nagamonitor man sinimat tinion. Kag si Marilyn man kag iya sining Bana Babes dira nagamonitor. Salamat gidra sa inyo mga kaksyon. And pagbalik naton, interviewon ta si Kapitan Kapitan Noli Villarosa mga kaksyon. Okay. Kay may importante lang siya guro nga iklaro gid dira sa tangob. Kamangkot taman to dayon ang nag-text man diri sa aton sang dinumugay kay nasining quarantine pass ngayon sa Purok Matahom ato, kung anong natabo. Nga daw kabudlay gid panagtag sinido galibog ang ulo ko do kasimple man lang ni, Kung isipon kag paminsaron mo gid ka gamay nga trabaho. Mas babudlay pa gani mangita kabutante kay nga piliton mo pa ng tao kay into-intuon mo pa na sila nga tuhaman ko dabi. Ariyo sa kalibo ko diyo. Ariyo man nagtag ka na lang gid mo house to house. Nakabuto man sa imo sang eleksyon o kun wala, you are responsible nga maghatag sini kay nga wala labot gurang pamulitika disbong. Ari kita sa emerhensya nga sitwasyon. Ang politika nyo ipang paslak nyo na sa basurahan. Dason na lang kamo pamulitika, iya kung wala na si COVID-19, bisa maglinigid kamo sa pamulitika na bahala kamo sa kabuhi nyo da. Action Brian Morden, Action Firing Line. Inom kamo sa DTX 500 para mag-lower down ng sugar nyo da. Kaya mo na gurong liwat-liwat pinsar nyo. DTX 500, makapatinlo man isang dugo nyo kompleto sa management sa liver detox ang DTX 500. Pagbalik nato plastar tang iba naton nga mga balita. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Life Extension.
Pito ka mga importante nga mapamaagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tinguaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub.
yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginengganyo ang makaksyon ng imo ng WHO Safe Hand Challenge agad maghanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:25.
Life Extension Vitamin D3 mga kaaksyon, pampabakod sang immune system. Kag ang Life Extension coffee mix naman niya, among pinaunang kape nga may ara sang vitamin D3 sa aton sining Life Extension mga kaaksyon. So, ining duha, ang Life Extension coffee mix kag ang Life Extension na vitamin D3, mabakal ini sa mga butika or pwede ka mo kapamasyar sila sining klinika sa may GA Esteban Building, Lacson Street. Sa unahan gidamang diri sang Burgos, Lacson, libreng consultation sa mga medical doctors. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Dalegid lang bala kay kadamo sa nagapamangkot kundi kuno ining isa ka positibo from Negros Occidental. Kami diri hindi namon malawag kundi nga lugar. Kay nga ang DOH wala man nga panugid kundi ina nga banwa o konsyudad diri sa Negros Occidental. Na kabay pa nga nahangpan ninyo, no? Kay buwas na mabalaan ba si Iday Bolds ina buwas ni Governor Eugenio Silacson, no? Kay subong hindi pa siya buwas pa siya mapalayag, no? So sa Bacolod 5, kay kahapon 3 plus isa subong kag plus pagid ang una to nga 56 years old, so 5 tanan-tanan. Kag isa ang sa Negros, 6 na tanan diri sa aton. Negros 1, Bacolod 5. Kabay pa nga klaro na no? Ang nagapamangkot da kundiin sa Negros, way kami man ideya diri sa Aksyon Radio, no? Kay ang authority lang ginaya may arasang puder nga makapalayag sina. Okay, si Tom John Sayo nag-monitor man, itagod inaanay ang Pamulitika Action Bright. Itagob guro, no? May system ang isa ka barangay, hindi na matabo nga pangginamo sa pag-distribute sang quarantine pass. Mo gina. Kung way isang sistema, kung way gin plastar mayo, tindin mo gay. Amo gina natabo. Online sa firing line. Ara sa ton nga linya si Barangay Tangob Kapitan Noli Villarosa, gamay lang niya. Kaya nga kon nga oras medyo malipot gid kap may gabi dra si mo. May gabi gid Action Break kag may gabi gid si mo nga programa kag sa imong tagparamati Action Break. May gabi gid. Yes, agamay lang nga akon tiniyon nga sa baron si mo kap kay oras ko ginalagas-lagas ko man lang. So far kay nakadamo gid reklamo against sa imo sining pagdumala sining paghatag sang quarantine pass nga ini. But tonight sir, kap maybe siguro na resolve na ni tanan-tanan. Wala man ka sa problema sa paghatag namon sang god sa quarantine pass lang Action Break. Action Bright para mabalaan sang pumuluyo ang quarantine pass, no. Ang aton una-una gid ang aton nga mayor nag-issue sang executive order. Yes. Ate kung ano ila plano da para ma-minimize siguro ang mga pag-guwa sang tawo bala kay enhance quarantine kita, no. Ang barangay nag-ready sang ginatawag naton quarantine pass, no. Yes. So ang aton lang nga pag ang aton ginapanilagan ang mood lang bala sa paghatag Action Bright. Kay kung diri sa barangay sila kay primero nagdesisyon kami nga gusto namon mag-drop by sila magadto de. So hindi pwede kay magginagusok, no. Ang tao may ara kita social distancing, di basi makita na di karon, i-post na naman sa Facebook. So ang aton ginimo Action Bright, no, kay preparado man yang barangay. Ang ginimo ko is ang puro kag ngamon workers ginabalay-balay gina kay dapat tagaan tayo na sila kay wala kita kibalo kung anong matabo sa Lunes. Base pagasitahon sila no nga para balang dapat may pakita man sila kag ang sa Pumuluyo Action Bright ang aton quarantine pass hindi niya sila nga pass nga bisan diin kala makadto-kadto kang ilay pag-insinde makadto sila sa Manila, makadto sila nga mga pamilya, tapos makadto sila sa obra. Siling ko sila ang quarantine pass, no? Nabutang naton home quarantine pass. Ini siya, kaya isampo na naging print out namon sa nagligat. Ginausar pag-meeting namon kami, no? Print out namon. So, ang nabutang dira Action Bright, nga isa sa membro sang ilang panimalay makabakal sa amo lang na makabakal sa bugas, makatubi sa bangko kung mag-withdraw sa mga TM, kung sa mga bulong nila. So amo na ang usaran sang ginatawag naton quarantine pass ang ilablangan need sa ila balay. Amo nang purpose na sa pagtawag naton quarantine pass ang ila may mga ang ila diyaga sinabad sila kay makadto kuno sila mga sa ma-out of town hindi na ya amo Action Bright. So ang amon
mas maayo nga ginliwat ko ang sistema Action Bray nga dapat barangay workers kay kun hindi na ma-identify kung pila na sila kay ang nakabutang isa lang sa household member lang, no? So mas maayo nga kami na lang mag-house to house pangatag Action Bray hasta subong supar, no, nagapangatag pa kita sa ila to mga panimalay Action Bray. So both silingon Kap, so far ang mga problema to nga gin-raise kay na natadlong na correct na Ate kay bala mo sila Action Bray, ang mga nagaplangayo na di una ka ginaya, inaabalang mga ga-criticize ato, no? Abi na nila siguro ang quarantine pass o hindi kita magatag sa mga nagakontra, naga-criticize, no? Ipahigatan ng politika para mabalaan nila. Misin o kami basta may balay ka sa barangay Tangob, no? Tagaan ginatanan nga pamalay diri sa barangay Tangob kay let's say kung halimbawa lang kung 5,000 ka panimalay na 5,000 man nagka-quarantine pa sa ngamon ni issue wala man na problema Action Bray kay ang barangay sa silington na ready kami kay kinanglanon ina nila, no? Kay amo ina ang sugo sang aton mayor sa mga kapitanes nga mag-issue kami sang quarantine pass kay base bala nga para ma-minimize naton ang gagwa-gwa sa aton syudad Action Bray. Example ko lang kaysa sa mga reklamo to gina hindi siya botante sang Tangob pero ang allege niya nga hindi kuno paghatagan. Like for example, ako Kap botante ko sang Don Salvador Benedicto pero ara ko biga reside dira sa imo barangay kay diri ko nagaobra tagaan mo gi-quarantine pass. Ari Action kayo. Let's say ang issue na ang problema na nila. Damo nakapangasawa diri sa Tangob, no? Nga wala marestro Action Bray. So karon daw ka komplikado nga let's say kung sa isa ninyo kabilog ng pamilya, abi ang amon isyuhan taga Don Salvador quarantine pass, hindi na pwede Action Bray. So ang aton dire siguro, tagaan sila, pero mangita kita sa ilang membro sila panimalay, na drigi dyan na restro. Kaya para mo Action Bray, karon makigan kami na isang syudad nga, taga Binalbagan siya, taga naman quarantine pass, yung gina-enhance quarantine namon na digan sila, hindi na namon, wala na namon ginapagwa. So si asawa, amo tong hatagan ginsang pangalan. Pili sila basta ang abala mo Action Bray ang aton ang quarantine pass mo non-transferable sina Action Bray. Hindi pwede na nga let's say isyuhan takabi taga Don Salvador ka taga pangasawa ka di nga may ara naman siguro mangita kita ideya nga isa membro nyo to pwede naton isyuhan, no? Kay para nga ikaw na mabitbit butang mo na sa imo mabitbit mo kag amo na sa ID mo da karon quarantine pass mo taga Don Salvador ka pagpakita mo to sa ID mo masiling pulis niya wala gining kapitan nimo mga taga barangay opisyal sa Tangob nga isyuhan ang taga Don Salvador nga wala na nandis lagi na pagwa mangita kita sa representante sa ila pamilya nga narestro kag taga Bacolod gidya para nga pagpakita nila just to show nga nakabutang sa quarantine pass mo imo ningalan taga Bacolod kag gidya kundi wala na issue kay kung isyuhan mo na kung taga Don Salvador sa quarantine pass may kung wala nag-isla ang taga Don Salvador kung di ba Action Bray wala na namon ginapagwa wala na namon ginapagwa kay nga siling ko kung magwa ka mo let's say may mga ari na di iban ngon nga let's say na may mga negosyo sila no so ang amon gina-issue na Action Bray travel permit na lang nga kung mag-deliver sila kung magpuli sila to may restaurant sila sa barangay may negosyo sila ang gina-issue namon sila travel permit ang home quarantine niya lain naman kita dira sang membro sa inyong pamilya but so wala pa man ko sina nga kung taga Don Salvador ka o kung taga din ka nga lugar na pangasawa mo duwan na lang gid ka muda ka taga Don Salvador ka taga Tangob abi masakiton taga Tangob so mangita kita opsyon so ang inimo untas na siguro daw wala pa man ko ka-encounter pero kalabanan ginangayo diya gina ang ila purpose ya Action Bray magwa di sa Bacolod hindi na iya amo Action Bray why na iya hindi na ang aton house quarantine ya ang aton yang pass quarantine no home quarantine pass gina-issue ihatag naton ina gidya ginahatag naton ina ya kay bara mo kinanglano na nila kay amo na sa nakabutang sa home quarantine pass para mabalaan sa pumuluyo amo ina mabakal sang ila bugas pagkaon mga bulong and then amo na sila kon mabangko ma-withdraw to sa ATM kay karon go withdraw to sa ATM wala siya quarantine pass kung sisitahon ka gito kung nadalon ka sa pulis da hindi bala siguro ini man nagreklamo ni nga hindi way natagaan kulang lang ni sila sa pagpatag ni Buda Kap siguro kay balang bubupan bala mo kabalo magkukontra na di akon ang tao yang nga mayo bumupon sa pagkadto gakilala sa tawag ng barangay no pagkadto di bumupon sang ilay pagkadto diya Kap
Kap, si Action Brian ni. Action Bray? Oh. Sa Action Radio ka subong. Action Bray, no? Pasensya gid no. No problem. Mo Action Bray, pasensya no kay duwa man lang kamo nga media idol ko mo. Sige. Duwa lang kamo na mo sa tutod. Action Bray mo ni. Nagkadto dis sa barangay. Hindi gani ka mayong aga Action Bray. Dason mas lang nga, saan ko misyo quarantine pass? Ang ilaya, ang kabalo ko kritis, nagakriticize na sakon. Kaya kung ginakabig mo ya, imo niya home ang barangay Tangob, masulod ka di ICAP, makadto ka di, mamangkot ka di, saan o ka mo ma-issue quarantine pass? Kaya anytime ng gabi, iti subong ya, kagina, mga kapangatag kami galing, damo lang gid issue kay sila ya, pudiruso nga magsulod di sa barangay, daw ka, hindi daw presko daw ginambala ko kanila sila sang sa mga away kamo di dala kamo bla pinutos nga mapangatag tas pumuluyo tay hindi nga siling ko bisan quarantine pass bisan pila pangyayoon yo ginatag na ya kami order na ang mayor sa amon nga tagaan kamo wala man na ginabayran wala man na ginabakal so ang aton Action Bride tanay ang nami sinada kay kami ya isipab lang pro president may sweldo at subong ka pangatag pato workers namon ang sweldo tag 500 tag 800 so ang ilab na pagkilala pagtratar sa barangay Action Bray hindi nami so kanami balakon ginakabig mo ang barangay nga isa sa barangay nga may lantawan kay crisis ni kinanglan gid nila barangay so dapat kung taga barangay Tangob ka kung di ka mang barangay ipalangga ang imo barangay ba idang kapitan kung di ka mo kilalahay ang barangay mo this time kilalaha gid kay kadako sa puder subong sa barangay nga amo ang magagiha sa inyo kung ano ang inyo kinanglanon Action Bray. Sige, with that Kap at least na korekta ni tanan-tanan kagadtong mga tao nga basi kulang ila ihibalo ipahibaloon ta sa liwat prangkahon ta sa liwat para hindi na ni maglinapta pa kag tapuson tanan ning pagpinanagtag sining home quarantine pass ngayon nga pinaka-simple nga trabaho sang barangay daw mabudlayan pa. Pulay Action Bray, abi mo Action Bray, budlay gid man Action Bray, hindi na mapos magatag sang quarantine pass isipa mo bala kung pila na di ka pamalay sa barangay Tangob, ubuson gina sila Action Bray. Ayos dapat lang. So ang amon plano, kagina nang bisa hasta subong ka managtag kami no, are kami dirita ng staff ko sa barangay, kay siling ko basi bala sa Lunes kung ano matabo, hindi sila ikagwa sila nga panimalay. So hasta buwas bukas ang barangay Tangob no nga maghatag sang quarantine pass kay bala mo kinanglano na sa pumuloy. So dapat ara kami nga mahatag namon sila Action Bray. Sige kabay pa buwas Kap hindi na kami kabaton sang reklamo halin sa barangay Tangob. No, kita tanan no amo na bala Action Bray no natural na yan magreklamo Action Bray no wala na yan question ang magreklamo kay tanan kita hindi man perfecto Action Bray kay boring man kun perfect Action Bray so tanan niya wala sang kapitan wala sang mayor wala kita di tanan bisan sa inyo media wala kita perfecto may mapuna gina so welcome na tanan ang magpuna sa aton kay kita ara kita sa serbisyo no public servant kita so kung magpuna sila sa aton hindi okay man lang na kiti para makorekta man ang aton sistema Action Bray wala kuya bisan ano ilang nga pagpuna mga kay wala problema kiti hindi makita perfecto so bilang kapitan sa barangay Tangob nagapangayo kita sang ila pasensya gapangayo kita sang kooperasyon nga kung ano man amon nga kasalanan ari kami dire nga maghatag sang serbisyo naman sa paghatag sang quarantine pass kay hindi man kami perfecto Action Bray. Ari pala gas ko lang ka po sa purok matahom kuno ginpakadto sang purok presidente ba nagdinumugay ang mga tawo. Ginpasaway ko to Action Bray ginpakatuan ko to kay ang instruction namon Action Bray siling ko kay sa purok presidente ko press painsindiha sila, hindi sila pagpadubukan. Naging pasaway ko to, siling ko i-house to house yun na. Kay may dako pa man chimpo, tamo bas bilog nga adlaw man no. Hindi ko kisa pasinsahon tala na itong pro-president, kiti wala man na sildo Action Bray, kaluluoy man. So, kapangayo, kita pasinsya, ginsaway ko na to Action Bray, no, gintawgan ko, subong daw wala na to. Kay ang ako instruction na Action Bray, kundra abe isa kalinya, 20 na sila, o 30 da kapamalay, unahan na yung 30, isistima nila nga dapat na Action Bray house to house, hindi pwede nga papilahon mo sa imo balay, kay may social distancing kita, pag ipainsindihan sila, hindi sila mangakig, dapat makumplito gina sila buwas hasta maghapon na Action Bray. With that, Kap, Noli Villarosa sang Tangob, salamat kay na-correct na ton tanan-tanan ini, nagalaom kami nga wala na may matchat sa amon, di kag tawag reklamo kontra dira sa inyo. Sakto lang na problema. Basta may reklamo kundi makorekta sistema Action Bray. Salamat sa nagareklamo kay para makorekta man Action Bray, gina-appreciate ko ang nagareklamo kay para makorek kung ano ang aton nga lapses diri sa barangay Action Bray. Wala kita yung problema Action Bray. Salamat Kap, good evening. Salamat gid Action Bray. Yes sir.
Una sa balita, una sa aksyon. Okay, natulot tadlong na ni, bantayan ta ni boss. Ako mismo personally libuton ko nito kung may reklamo pa da, mandam ka lang Kapitan Noli Villarosa ha. Ay balikan ta naman ka interview liwat na ni Kapman muni mo na pero kabalota si Villarosa ni gaugtas man ni sa subong mo. Kaya hindi man malikawan nga pamulitika kung kaysa gagwa man ni sa mo nga panahon. Action firing line. Gini sa Bacolod, ginawa na nga libot, gini Mayor Billionaire Dia, gini, gabisita na siya kung sa dindiin, ginapangita pa mo. Kita mo sa problema nga ginatubang ni Villarosa, nagasinala na siya kung sinong gina-address niya, lain-lain nga mga persona ang ginangasal yaw. Action Brian Borden. Action firing line. Tistingan ko pala si Councilor Lady Gles Gonzales, gamay gidlang. Pembalya to, kung ako taga DSB, nakapangasawa ko sa Barangay Tangob, kag dito ko gabuto sa Don Salvador, hindi ko pwede matagaan sang ID o kon quarantine pass nga ina. Ang hatagan sa sulod sang puloyan, ang taga Tangob gid mismo nga asawa mo eh. Daw mo na bla? Action firing line. Okay, i-check naton kay basing ibang nga barangay ni basi sumalaman kamo da tuod bla. Kay kabalo naman kita Dres Bacolod damo di mga out of town, international ang tawo di. Diri naga-reside pero hindi botante iyas Bacolod. Di bla may amos na mo. Online sa firing line. Ari sa aton nga linya si Councilor Lady Gles Gonzales, ma'am. Good evening. Good evening, Action Bri. Good evening sa tanan na listener sa Action Radio Bacolod. Gamay lang gini ako niya, ma'am. Gamay lang gid. Ma'am, ihimplo lang suliton ko taga Don Salvador Benedicto ako. Dito ako nagabuto. Pagkatapos nakapangasawa ako abi sa Barangay Takuling. Ako nga taga Don Salvador, gusto ko ibutangalan ko sa home quarantine pass, hindi pwede. Okay, so pwede gid siya as long as si taga Don Salvador, siya ga-star, no? Yes. So meaning, no, in layman's term, inhabitant siya sa ina na barangay, siya ga-exist. So pwede na siya matagaan or entitled siya for a quarantine pass. And that quarantine pass nga within 15 days gid lang na siya during the duration of the quarantine, enhanced quarantine community quarantine tadi. Yes, Action Bri, subject for extension, kung kaulian ulian extension, so ano na siya void, no? So in case natin na pasaway may extension, so continuous na siya. Si Barangay Kapitan Tangob Noli Villarosa ga monitor ka pwede mo matagaan bisan hindi da botante si mo barangay basta sa sulod sa sina nga 15 dias dira lang siya anay iya. Action JM. Yes, Action Bri, as discussed during the Punong Barangay's meeting, sang last day, no? Prior sang EO ni Mayor. So, that was natasubong sa Thursday. So, sang in-discuss ni si Kapitan Villarosa, Councilor? Wala siya ka-attend. That's why. Sino may representante siya? Why? Okay. May kagawads na no? May kagawads na sa Barangay Tangob. Oh, yes. Why gininamati sa kagawad mo, why mo ginrelay ang hustong information kay Kapitan Villarosa kundi binasol ka mo da todos bong? Action firing line. Basi na misinterpret lang ako basi si managtagula mayo na brief mo man siya pero bago ko lang interview sa Kapitan, hambalya sa kon hindi siya maghatag basta hindi botante sang Barangay Tangob, pwede siya makahatag sa isa kahapuloy-an dira kung siya asawa niya taga dira kag isa ka miyembro sa pamilya amo tong tagaan niya. Pero ako nga hindi taga dira, kay hindi ko da botante, nang asawa lang ko da taga Don Salvador kuya hindi gid ko pwede matagaan according to Barangay Kapitan Villarosa. Pero pwede gid gali, ma'am. Yes, no. So I will try to be in our end. I will try to reproduce the executive order para matagaan siya copy, no. So anyway, ang executive order is available online man, no. So pwede man siya ka-grab ang executive order. But I will try to call her boss. Sige, pabuligan ta na lang si Kap. Kabalo ko may point man si Kapitan mo, hindi siya gusto mahaluan ng yang tao da siya barangay mo. Action firing line. So kalinti kay hindi man tanan na inhabitants sa barangay registered. Yes. Amo na nga at least daw bang naklaro naton ini kay base may iban nga mga kapitan bada nga nakamonitor prior sa imo nga interview ko naka-issue to siya sang the same nga case sa ako na bingagin question sa imo kag pangbawion tinalbo sa hindi kagliti taga barangay Banago gali.
dala di kay isa inutan ni sa asawa mo nga taga dirigid mismo sa Banago. Double ba si mo na sa utok nila blaso karon pwede lang gid gihapon ka. Yes, no. Action Bri, gusto talang i-clarify, no. May kita wala ginapanggaan, especially ang mga boarding houses, ginalimit talang na no. So may as per instructions ng Interagency Task Force, no, dapat si landlady lang ang tagaan, no. So kisari na consider ta naman lang. So please try to understand sa mga managpanghatag bala namo, no. We are just following the orders sa daraya. I see. Okay, may nagapinamangkot mo na tod sa mga boarding houses mo. For example, bisulod sang dormitoryo may 5 ka kwarto, ti paano sila tagaan, may tag 5 ka tawo kada kwarto, amo nang sitwasyon, ma'am? Yes, no. So ang dapat for the dormitory, kung per room niya, so pwede entitled kita per door, no. For the boarding houses, may rooms lang niya, no. So tina si landlady o si landlord lang niya ang tagaan. Ay, okay. At least klaro ha, damo sa nagpamangkot madira sa amon party sa mga boarding houses. Councilor, basi may i-add-on ka pa more information regarding sa atong siniplabuton nga ECQ, ma'am? Go ahead. Okay, so sa sini siguro, no, for the meantime, na home quarantine pass. So let us be patient lang sa paghulat, no. We still have tomorrow, may whole day Sunday kami to distribute sa ato na enhanced community quarantine pass, no, home quarantine pass, no. So dito lang tag-idalion kay kami ka-stack up kami Action Bri sa mga questions, no. So wala na muna reach ang target, no. So we will try our best na matagaan kita ng tanan buhat. Ang matagaan is the legal na pwede matagaan naton. Okay, ma'am, for example, na lang gid way gid kahingagaw abi until 12 midnight tomorrow night, anong pwede mahimo? Okay, so pwede man na may hotline man si barangay, door to door pagid ni barangay kasi may tanods allowed man niya for no. So kung may Action Bri, especially subdivision siya, kami panawag, no. Wala tawo. So tibalik ko namon tigabalik-balik kami, no. So we have our hotline in case na skip ka mo, no. Number si wala ka bati balahaw kon nang go ka dadan dapat wala tawo, no. Hindi man ta perfect. So may mga misses, just keep in touch sa na mga barangay hall tomorrow afternoon siguro dito na mabalang. Okay. Councilor, salamat gid sa mga time ng gabi. Ng gabi. Thank you, Action Bri. Yes, Councilor. Klaro, ano? Atong interview naton bago lang, presidente sa mga kapitanes diri sa syudad sa Bacolod. So dito kita ma-follow sa iya. May executive order siya liwat. Kap Villarosa ka padala aja ka no sang EO tapos para mamasahan mga ay nga kinabuhi ini magpangnagtag na lang kita sang home quarantine pass daw ka lisod jud. Unsa na? Las 8:48 diretsohon ko na lang sa Action Dale sa Lazar sa Bacolod kay naga-washing kan pa. May nagamangkot diri sa aton, may connection sa mga nagabiyahe sang tubo, Action An, no? Tubo. Halin ko no sa Central, kung wala sila sang home quarantine pass, pwede sila klabay dis Bacolod. Actually, ara sa EO na nga kamuya home quarantine, pwede lang kamuya makalabay-labay, kiti tubo na iya mo. Why na siya problema? Basta ikaw lang or duha ka mo da sa inyong imo ko doktor da, why na siya problema? Kaya ting inyo na iya kinanglanon inang tubo para magaling na siyang mga tubo nyo para may kalamay kita din. Okay, ang iban nga manginsahe doon di tamabasa, no? Ang basang iban yun, ano na yung ginawakal ni Kapitan Villarosa. Man daw, out of the world man. Out of the world. Hindi, si Kapitan, guro ba si mislok yun ng EO ngayon? Action Radio City Hall Report. Action Dale, may gabi. Action na Bri sa Lunes nga daw since suspended ang tanan nga sa isang mass transportation may mga frontliners nga naga-duty, essential workers naga-duty no diri sa Bacolod City. So ang ginubra diri sang syudad sa Bacolod naga-provide sila sang 21 tanan sa mga Ceres bus Action Brian nga sakyan sa mga frontliners like ring mga police no nga wala sa mga private vehicle, mga nurses Action Brian kag iban pa nga nagatrabaho sa mga
sa mga grocery, no, supermarket, Action Brian, since sila niya exempted or continue ang ila sini kapag operate si dalon sang enhanced community quarantine sumugod sa Lunes nga adlaw. So 21 ka mga bases sa pitutanan ka mga ruta ang gina-identify sang Bacolod Interagency Task Force against COVID-19 Action Brian. Tanan nga point of origin ara dira sa area sang San Sebastian Cathedral o kon dito sa may Police Station 1 lapit sa Bacolod Public Plaza Action Brian. For example, kung halin ikaw dira sa may Cathedral Church Action Brian, kung gusto magkadto sa Central Market, so dira ka magakulat, magalabay ni sa may Corazon Ocsin Montelibro Memorial Regional Hospital, malabay sa Burgos Public Market, sa McDonald's East Metro Bacolod Hospital, sa may Bangga Bagul, tugtog sa may Barangay Hall, sang Barangay Granada Action Brian. Vice versa, ang pagbiyahe sa mga Ceres bus libre para sa mga frontliners kag essential workers i-present lang ang ila sining ID. Samtang sa General Public naman Action Brian, kinahanglan nila i-present ang home quarantine pass nga ginatawag kag magbayad sang 10 pesos since hindi sila frontliner Action Brian kay para may sa driver no nga drive. Ipatuman sang task force ang social distancing kay ang bus nga ipahulam sang Policar Transit Incorporated 40-seater Action Brian, so 20 gid lamang ang makasakay no sa kada Ceres bus. So, i-observe ang social distancing kag dapat tanan nga mga pasahero nga magasakay ang mayara sang face mask Action Brian. Aring palihog ni City Councilor Cindy Rojas ang Vice Chairperson sa Interagency Task Force. For Monday, we have ginpahulam kita sang Ceres 21 ka buses. Priority gid nga makasakay sini is ang aton nga mga medical workers, kag aton nga mga frontliners no, pareho sa mga police, aton mga army, mga coast guards no, kag iban pagid nga naga-provide sang aton nga frontliner job para sa aton nga pumuluyo. Is this for free, Councilor? For all the medical workers and all our frontliners, this is free, no, pero sa general public no, may ara lang sang bayad nga tag 10 pesos. So ga-encourage man ko sa general public nga if ever masakay di sila to bring exact change no, kay Ceres bus mismo will be working on a skeletal force man. I don't think may ara man sila sang conductor nga makambyo-kambyo padabala, so may ara sila driver. And then, kung mabayad ka, exact change na lang ang ihulog. What time, Councilor, start operating? Ang ato nga bus will start their run at 6 in the morning until 10 sa gabi. So, 7 bus stops and per bus stop ilang Ceres ganun? 3 buses for each bus stop. So, bali, ang capacity sa bus, Councilor? As per the information sa Ceres, ang ipadala nila nga bus ay ang ilang nga do gamay-gamay nga bus, which is I think the 40-seater bus, and this is non-aircon no, nga mas gamay-gamay ang ipadala nila because there will be may ara kita sa mga ruta nga do medyo mas kitid-kitid ang dalan para hindi budlay i-navigate kag i-traverse ang aton nga mga bus bala ang dalan naton nga makitid-kitid jutay. So ang ilang bus, if it's 40-seater, ang maximum capacity sina is 20. Kay tito nga lang na ang ipasak yun because social distancing, 1 person per row lang. Siyempre yan ang batihan ang pagpathandugang ni City Councilor Cindy Rojas Action Brian. So limakitaan tadi sa Lunes sa citywide mga basis na yellow action na Dale plus sa mga private cars abi no? Correct, Action Brian. Ang private cars nga mayroon sang home quarantine pass o kung ginamaneho sa mga frontliners like doktor o kung nurses, Action Brian. I'm sorry, Action Dale. Ano tong 10 pesos again? Doon di ko mag-gets da yun? 10 pesos para sa general public, Action Brian. Kung hindi ka man frontliners, kag gusto mo magpa-libertad market, kag na diunan nga mayroon dira sang bus nga nagdabay simo pwede ka kasakay Action Brian, bayad ka lang sang 10 pesos kay makatumay ni sa driver Action Brian nga naga-duty sa mo sina nga mga tinion. Pero kung frontliners present lang ang ID kagang uniform dira abit libre ka Action Brian. Okay, klarohon tala ni ining 21 ka basis nga ni for frontliners only. While abot diri nga makasakay libre ang nagatrabaho sa mga open nga mga supermarket abi masakay ka 10 pesos ang bayran Action Del. So klaruhon talang na.
Hindi, Action Brian, ang frontliners libre. Pero kung general public kung wala ka man duty or wala ka gidya role, no, sining campaign against COVID-19, kung stay at home ka lang, mabakal ka sa market, pwede ka kasakay kung nalabayan ka dira sang bus, no, kung natiunan, mabayad ka lang 10 pesos. Pero kung nurse ka, nagatrabaho ka sa mga supermarket, like essential workers, makabigay na Action Brian, libre ang imo sining pamasahe. Yes, amo tong botsalingon ko, basta frontliners ka, way kaya bayad ang mga masakay lang daya, like makadto ko sa duty ko, kay open abi ang pure gold, ako ga duty, mabayad lang ko ya 10 pesos. Correct, Action Brian. Sige. And so na-mention mo itong karga, balasang tubo, pwede ito sa Action Brian, kay nabutang dito sugar production, though nabutang na sa EO ni Mayor Bing, nga part man sang essential o kon basic need nga kinahanglan sang mga tao. O, kundi kagabi, nasa bata na, ang pakadto pa lang, nga nagadala sila sang tubo. Subong may namangkot naman, papauli na nga empty ng truck nila, ti di sa'yo managyapon, pauli ka na mo, haling ka sentral. Kasi may mga documents sa Shubay nga nagpakita or receipt na abi galing nga Sandrate, pwede mo na siya ma-presentar, no, sa aton sining mga check-up point or sa kada border. Pero nakanami man, at least siya mismo nagproblema siya basi blandi kong patihan kaway na ko tubo, papauli na ko kag hindi ko pagpalabyon da. So subong klaro ta nga pwede lang gid action day la. Correct, Action Brian. Mga update ka balita ikan sa Bacolod City Government Center. Ang action nyo, Action Dale Salazar. Una sa balita sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Kanami isang isa ka pamangkot sang isa diho. Siya anong mahimo ko ni Action Brian kay naga-board ko di abis tangob. Naga-board lang ko yung asawa di gali ko matagaan home quarantine ya. Kaway ko asawa di. Tikal bonggid Kapitan Villarosa, no? Kap, I'm sorry, pero kinanglan mo tagaan ni sila gali, gid, no? Sakto ning isa naga-chat sa akon diyo. Sa live to. Siya, what if bi ko na ko lang isa Action Bri, asawa ko taga Himamaylan. Tiga trabaho ko sa Bacolod, frontliner ako abi. Gaboard lang ko di. Hindi ko pwedeng tagaan nga, no manon lang ko di tsakto man na, Las 8:57. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ang balik. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang
kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID. Philippine Standard Time, last 9:02. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morden. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad, gina-endorso naton sa inyong Evergreen Herbal Capsule. Ini nagabalanse sa aton nga lawas, sobra sugar mo, cholesterol, uric acid, asin tang pating creatinine mo da kag constipation. Dapat mag Evergreen Herbal Capsule ka na. Kaya ini may arasang vitamin A, B, vitamin sa vitamin C, vitamin E, potassium, iron, magnesium plus ang iya sining calcium, zinc kag iban pa, no? May 7 kasangkap ining turmeric, saluyot, malunggay, ang palaya, wheatgrass, barley kag vitamin C. Sa dugang mga information mga kaksyon, tawag lang sa 0910-126-4595. Pangita lang si Doc Crispin Hico kay ini makahatag sang dugang ihibalo dira sa inyo. Balancing effect ini sa aton nga lawasa kung nagagamit ka sang Evergreen Herbal Capsule. Ang habon pampaligo sa sining panahon, ang kagaw palayason ta gamit ata sang Zanton Plus Herbal Soap mga kaksyon. Ano? Ang imo sini katol-katol, pakinison yung imo panit, plus ang baho padulaon niya, nga panimaho, kada nga daw lang tugid bla. Patikas pa, maglalayas kag kuto sining Zanton Plus Herbal Soap mga kaksyon. Ang balanyos nga kung makabanyos ikaw, daw isa na ba kabulan nga duway nagasapak ba namo sa mimo or asawa mo, kada nyo higda sa katrida katalik danay na kamo. Pagpamanyos mo, kibot ka lang naghako sa imo, kay nga mahamot ini ang Zanton Plus Herbal Oil. Wala labot nga mahamot, madula pang panuhot palanakit sang kalawasan kagiban pa sa Zanton Plus Herbal Oil. Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. Grabe nga mga komento. Grabe nga mga komento. Dason dapat tonton gigita na. Check ginato ng tisantanan kay para di ta mabakulan turutudo. Why na kita sa igo pang oras maka-aksyon sa aton sini nga pagpangalaga dupod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Action Una Magbanwa, sa technical side we have Action Nelmar Madera, Action JM Baikin sa News Center. We have Action Ann Defensor, Action Eden Abos, Action Dale Salazar, standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Kaginyo naman nabatian isa kamemorabling istorya sa Action Firing Line, magilibati ta Lunes
sa magyapon nga estasyon kag oras. Ini sa Aksyon Brian Morden nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!